Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, isa ka prayer vigil ang ginaplano sa mga supporters ni former President Rodrigo Roa Duterte subong nga gab-i sa may Bacolod City Government Center grounds. Ginpasapasahan sa social media ang ini nga poster nga nagasiling nga ginapanawagan ang tanan nga mga supporters ni anay Presidente Rodrigo Duterte sa Bacolod City nga makigbahin sa isa ka prayer vigil subong nga Biyernes, Marso 14, alas 7 sang gabi. Sang Martes ang gabi, isa ka adlaw matapos ang pag-aresto sa anay Presidente, nagtililipon ang mga supporters sang anay Presidente sa BCGC grounds. Karon alas 9 naman sang gabi, Philippine time, si former President Duterte nga suspect sa kaso nga murder qualified as a crime against humanity ang magatubang sa pre-trial chamber sang International Criminal Court. Sa iya initial appearance hearing, ang judges maga-verify sang iya nga identity. Ipahibaluon man siya sang iya nga charges batok sa iya. Kag ang iya kinamatarong sa idalom sang ICC Rome Statute.